ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, September 13, 2024. May mga pamilya nga gin-rescue tungod sa pagbaha sa Banwa sa San Enrique. Clearing sa 6-kilometer danger zone sa Mount Canlaon, ginaduso sang OCD Region 6. Rampa nga ginagamit sa mga nagapark na salakyan sa sidewalk sang Dalan Burgos, ginpakakas ang bitaw. Duha patay sa separadong insidente sa pagpaniro sa Bacolod City. Kag sa Good Vibes, vacation house for rent sa kabukiran sang Don Salvador Benedicto. Kag babae nga 11 anyos, basketball phenom sang Silay City. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mga local talents nagtipon-tipon sa madinalagon nga pagbukas ang Bacolod Film Festival sa mall. Napabili bisan ang mga tumalanaw kag bisan mga local talents kag creative sa mga short films nga ilan nakita sa big screen sa opening day sa Bacolod Film Festival sa Ayala Mall's Capital Central kag SM City Mall kahapon. Kadaman sa mga nagadugok sa mga sinihan ang mga estudyante nga nakabaton sang libre nga mga tickets. Napulo ka mga pelikula nga obra sa mga Bacolod noon ang napasalida. Ginpasalamatan ni Councilor M. ang suporta sa Department of Trade and Industry upod kay Mayor Albi Benitez nga nahatagan sang kahigayunan ng mga local creatives nga mapakita ang ila abilidad sa filmmaking. Gani bisan ang aktor nga si Victoria City Mayor Javi Benitez daw nabalik man ang kahidlaw sa pag-arte sa mga pelikula. Nagapati siya nga dapat pa mapalapnag ang mga obra sa mga local talents ilabi na sang mga negrense. Bati ko sa mga ibang nga stories, daw ka namin magganong sa storytelling liwat, but kablo ko man na number one priority ang sa Victoria's gid. So, kinanglan gid na iuna gid ang government service. But kung maka-time, then kung mas may time eventually, base pwede pa. Open po man, bro. Basta may mga directors na then ko masubmit ang application ko. Joke lang. Sa number 9, 43.1 million pesos nga balor sang assistance at tigayon nga na-release kaina sa mga benepisyaryo sa Bacolod City kag probinsya angot sa handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat. 773 tanan ka mga benepisyaryo sang tupad sa ilalom sang programa sa Department of Labor and Employment ang nakabaton sang ilang nga payout nga tig 4,800 pesos para sa napulo ka adlaw nga ila gintrabahuan. Pathag ni Dole Undersecretary Felipe Egargo Jr., emergency employment ang ginahatag sa mga labing nagakinahanglan sa idalom sang tupad. Masami ang mga benepisyaryo ang yadtong na-display sa ihan tungod sang kalamidad. Sila ginabayaran santo sa prevailing minimum wage sang lugar. Ginsakdag man ang job fair. Sa patag naman sang agrikultura, 37.9 million pesos nga balor sang machines, mga upland vegetables kag iban pa nga bulig kag kagamitan sa agrikultura ang gin-release. 1.7 million pesos naman ang na-release nga allowance sa 700 ka mga scholars kag 108,500 pesos nga balor sang fingerlings sa na-release ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa isa ka programa, dululungan nga gin-release sa bilog nga pungsod ang assistance nga ginpamunuan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagasaulog man sang iya ika-67 nga kaadlawan. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson upod ang mga tinglawas ang nagkalain-laing nga ahensya ang nagtambong sa programa kag nagpamuno sang lokal nga hiliguton sa provincial capital Lagoon. Ang programa namin ay nakatutok sa 4th, 5th and 6th municipalities. So kung sino ang mga nangangailangan doon sa mga areas na yan at mga displaced workers, mga vulnerable, yun ang binibigyan namin ng priority. Tulad halimbawa ng mga binagyo, linindol,
kaya mga oil spill, binibigyan namin ng priority yan. Sa number 8, duhang patay sa separado nga insidente sa pagpaniro sa Barangay Batag ag Vista Alegre sa Bacolod City. Nagapungko lang sa iya ginabiyahe nga tricycle ang biktima nga si Mark Roven Season, 39 anyos, ang gintiro sang gunman nga nagpakuno-kuno food delivery driver sa Puro Pepsi Zone 1 sa Barangay Batag kagabi. Si Season ang nag-angkon sa mga pila sa lawas tugas ang igo sang bala sa pusil nga nagresulta sa iya kamatayon. Nakapalagyong wala makilalaan nga gunman. Ginpatod pa sa nga katapos ang Police Station 3 kung may kangtanan sa iligal nga droga ang motibo sa pagtiro matapos may na-recover ang kapulisan sa iya sini nga bag nga mga paraphernalia nga ginagamit sa pag-repack sang shabu. Samtang isa man kalalaki nga ginkilala kay Rayman Kenyanola ang nasapuan nga patay kag may pila sa ulo sa katubuhan sa Barangay Vista Alegre. Ginsiling ni Police Station 7 Commander Police Captain Dax Santillan nga ila pa ginapatod kung gintiro o kung ginlampusan ng biktima nga taga Cabancalan City. Nakigangot sa pamilya sang biktimang kapulisan na gud mahibaluan kung nga ang nagbiyahe ini pa Bacolod kahapon antes pa man nga nasapuan. Sa number 7, ginhawanan na sang katapos ng Bacolod Traffic Authority Office ang sidewalk sa Dalan, Burgos, kag ila ginpakakas ang ramp nga ginagamit sa mga nagapark nga salakyan. Nakalapot sa tensyon sang bitaw ang litrato nga ginpadala sa isa ka netizen may angon sa sidewalk sa atubang sa Bacolod North Public Cemetery nga ginhimo parking area sa mga salakyan. Gani ila ini insigida nga ginhawanan kag ginpakakas ang ramp nga ginagamit alagyan sang mga salakyan nga nagapark sa area. Ginpahayag ni Bitaw Deputy Jose Antonio Robelio nga ila ipasiguro nga mapaiway ang paggamit sang bag-o lang na kaayo nga sidewalk agud hilway ini nga agyan sang mga pedestrian. Sa pihakabahin ginsiling ni Robelio nga hasta karon wala siya sang nabaton nga direktiba angot sa mahimo pagpauntat sang ginapatigayon nga 45-day experimental parking sa Dalan, Lacson. Ginpatag niya nga ang bitaw ang nagtuman lang sa nga mando ni Mayor Albi Benitez kag Bacolod Traffic Authority Council. Dam nagpaginsiling ni Councilor Al Victor Espino ang pamuno sang Committee on Transportation and Traffic nga wala pa sang approval o concurrence gikan sa konseho ang experimental parking nga nagatugot sa mga vehicle owners nga magpark sa Dalan, Lacson halin las 7 sang gabi hasta las 5 sang kaagahon kada Lunes hasta Biyernes. Libre man ang parking sa Lacson Street kada weekend. Sa number 6, 7 na lang ka mga barangay ang magapaindis-indis sa natalana nga mascara street dancing kag arena competition sa Oktubre. Samtang ginahanda naman ang isa sa mga carnival sites kag dugang nga parking spaces sa likod sa nga Bacolod City Government Center. Yaring report ni Nico Delfin. Halin sa napulo sadto ka mga participants, 7 na lang ang mga-compete para sa tuigan nga mascara street dancing kag arena dance competition sa Oktubre. Ginsiling ni Bacolod Yuhum Foundation Secretary kag Festival Director for Cultural kag Accredited Events nga si Castor Cadagat, pila sa mga barangay nga nag-submit sang applications ang wala pa maka-liquidate sang nahatag nga financial assistance sa tinilikdan nga Mascara Festival Celebration. Resulta nga na-disqualify. Ang Bacolod LGU ang nagtala na sang tig 700,000 pesos para sa Barangay Granada, Bata, Barangay 6, 12, 18, 21 kag 35 nga magakompete sa October 27. Some barangays have attempted to join, but however, because wala unliquidated ang iba nga barangay, it's sad to say na hindi kami, the city won't allow as well as the foundation. Right now, we're almost 80% done na. No? So we have prepared so much na since January pa. So we expect a very strong performance this year. Samtang ginasugura naman ang site development sa bakanteng lote sa likod sa Bacolod City Government Center nga mangin isa sa mga carnival site
sang Mascara Festival. Ang Yuhum Foundation ang nag-negotiate sa pamilya Gonzaga nga among nagapanag-iya sang duta para magamit ini sa tuigan nga selebrasyon. Ginpahayag ni Councilor Vladimir Gonzales nga sarang magamit ang propiedad para sa mga interesado nga negosyante pati na mga sidewalk vendors nga luyag magnegosyo sa likod sang BCGC. Ang requirements ng carnival site is more than 1 hectare. Okay. So, gusto natin i-accommodate so that hindi mabudlayan ang ilang mga equipments nga makasulod. Ang mga tao, kung inulan, hindi magluta. Okay. So, as much as possible, nga gawon natin nga Itala naman ang lugar nga manginduga nga parking spaces, ilabi na nagapadayon ng construction sang Legislative Building sa likod sa Government Center. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 5, kadto kita sa update sa Bulkan Kanlaon sa ginpagwa nga monitoring report sang PHIVOLCS 17 ka mga pagtayog sa Bulkan Kanlaon ang na-record sang kahapon. Nagdangat naman sa 10,880 ka tonelada sang sulfur dioxide ang ginbuga sang bulkan sang kahapon. Mas manubo kung ikumpara sa nagligad nga adlaw, pero tuman kadako kung ikumpara sa masobra sa 1,000 nga tonelada lang antes ang paglupok sang bulkan sang June 3. Nagapabilin sa gihapon sa alert level 2 ang Bulkan Kanlaon. Posible ang phreatic anuman nga oras gani dapat wala ginapasuda ng 4 km permanent danger zone. Sa tion nga maggulpi lang habok ang idalom nga portion sa bulkan, ipaidalom na ini sang PHIVOLCS sa alert level 3 bangod buot silingon, nagasaka na ang magma sa idalom sang bulkan. Sa number 4, ginsugda na sang banwa sang lakas talian ang preemptive evacuation sakop sang 6 kilometer danger zone. Sa video nga kuha sa biak na bato, makita ang pag-supervise sa pag-evacuate sa mga pumuluyo nga nagbitbit kag nagkarga sang tagsa nila ka mga kinahanglanon nga pagkabutang. Suno kay Mayor Romayla ni Cor Manggilimutan, ang preemptive evacuation bangod man sang advice ang kahapon pa sang Office of the Civil Defense dala sa activity sang Bulkan Kanlaon. Ugaling tungod man sa mabunok nga ulan, dala sa mas ginpabasko nga southwest monsoon tugas ang Bagyo Bebingka, suno sa alkalde na dugangan pagid ang ila nga gin-evacuate. Sa interview sa media kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, gin-suggest sang OCD6 nga ang mga banwa kag syudad nga may mga barangay o kun area nga nasakpan sang 6 kilometer danger zone sang Bulkan Kanlaon ang dapat magpatuman na sang preemptive evacuation. Suno kay Lacson, lakas telyana pa lamang ang nakapatuman. Iniya igapatuhoy pa ni Lacson sa mga alkalde sang La Carlota City, Bago City, kag San Carlos City nga may mga barangay nga nadala sa 6 kilometer danger zone. Ang OCD6 nagsapol na kay La Carlota Mayor Rex Halandoon angot sa sitwasyon sang Bulkan Kanlaon. Handa na ang probinsya sa paghatag sang assistance sa sining mga LGU kung kinahanglanon, labi na nga may mga LGU nga damlag pa, may evacuees na nga gintatap kag apektado na ang ilang nga pondo. Sa September 13 nga advisory, may 17 ka volcanic earthquakes ang na-record sa bulkan. Figures set as to pila na gintao ang OCD pala was already recommending the use of panaad. Okay, but when I talked to Mayor Romayla, sabi na diri lang anay sa local. I think the panaad, using panaad will be for a really extreme case, no? When we really have a major eruption from Kanlaon. So again, we hope and we pray that that we don't reach that stage. No. Yesterday, I think there were only something like not only but much less than the previous day of volcanic tremors. I think there was like 7. Sa number 3 sa Negros Oriental, may mga pamilya man nga ginpiya pa nga evacuate humalin sang kahapon bangod sang baha.
Sa Santa Catalina, ginreport sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nga may 61 ka mga pamilya ang gindala sa evacuation centers bangod sang pagbaha. May mga pamilya man sa Zabuang Gita kag Shaton nga ginpang evacuate, pati mga talamnan at tabunan sang tubig baha. Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang naga-consolidate pa sang kadamuon sa mga pamilya nga nag-evacuate bangod sa baha kag mabunok nga ulan. Pero may mga pagkaon kag hygiene kits na nga ginpanagtag sa ila. Subo nga adlaw ginsuspend man ang klase kay trabaho sa bilog nga probinsya bangod sa maulanon nga panahon, pinaagi sa ginpagwa nga executive order ni Governor Manuel Sagarbarria. Sa number 2, mabunok nga ulan ang nagtupa sa pila ka bahin sa Negros Occidental sa 12 p.m. nga report sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. May 232 ka mga pamilya o kung 655 ka persona ang apektado sa mabunok nga ulan. Suno kay Irene Bell Plotenia, ang pamuno sang PDRRMO na nakip sa mga banwa kag syudad nga may mabunok nga ulan kag pagbaha amo ang San Enrique, Pontevedra, Valladolid, Bagos City, Sipalay City, La Carlota City, kag Isabela. Suno sa PDRRMO, may 157 ka pamilya o kung 370 ka persona ang yara sa mga evacuation center. May 14 naman ka pamilya ang nag-evacuate ang yara sa gwa sang evacuation center. Sa La Carlota City, may gindala sa Regional Evacuation Center bangod sa mabunok na ulan. Sa Isabela naman, may preemptive evacuation sa Sitio Alegria, Barangay 5. Suno kay Plotenia, ang mabunok nga pagtupa sang ulan dala sang southwest monsoon nga mas ginpabaskog sang Bagyo Bibingka. Ginabisuhan ang publiko nga mag-aligmat bangod sang malain nga panahon. Kag sa number 1, ang San Enrique bangod sang pagbaha, may mga pamilya nga kinahanglan i-rescue kay na-trap sa ila nga balay. May pila ka mga pamalay nga ginsulod sang tubig baha. May report si Romeo Subaldo. Gin-rescue sa katapos sa Bureau of Fire Protection sa San Enrique ang ini nga senior citizen matapos ang 2 ka oras nga paghakos sa puno sang kahoy para hindi lang malumo sa tubig baha sa Purok Makawiwili sa Barangay Sibukaw sa Banwa sa San Enrique kay ina sang udto. Galingon siya nga gin sa pupus ang iya nga pamilya. Sunod sa mga bumbero, lapaw na sa ulo ang tubig gani hindi na siya makabiya sa iya na hamtangan. Sa kilid sa balay sa puno, nakabit na sa mga duwal sa oras. Kakabit na siya sa puno. Gakapit. Kaya ito sa sakit ng tubig. Dilas na tubig. Naglumakot. Oh, grabe. Humalin kay nasang kaagahon, mabunok na ang ulan. May dala pa nga mabaskog nga hangin. Inibisan pa nga hindi man maglandfall sa Pilipinas ang bagyo nga Bibingka. May mga balay nga ginsulod sang tubig baha, pati ang Sibukaw Elementary School ginsulod man sang baha. May mga porsyon sang dalan nga ginbaha man. Ang tubig sa suba, amat-amat nga nagsaka. May kabudlayan na mag-drive halin sa Sibukaw, pala Carlota City, bangod halos zero visibility ang dalan sa kakusog sang ulan. Pasado las 12, liwat na naman nga nagbunok ang ulan. Ang ini nga mga babayi, nag-ayo sa mga bumbero nga idulungan sa pagkaon ng ilang nga mga himata kay na-trap sila sa sulod sang ilang nga balay. Halikay na sang aga, wala pa sila may kinan-an. Madalom ang tubig sa gwa nila gani hindi sila makahalin. Di sila katiner. Sa palagi sa kumaga nga taas. Taas siya. Oo, Pero sila kagwa. Hindi sila kagwa, pero pagkaon na kinanglan nila, hindi sila kinanglan yun. Okay na sila? Okay na oo, pagkaon to yung kinanglan. Pero luyag sa barangay nga ipa-evacuate na lang ang among mga pamilya para malikawan na ang delikadong sitwasyon kung mabunok pa gid ang ulan karon sa gabi. Dalom na sa sulod, sir. Di ba iban nga wala yung nagwa halingagina? Ay subong nga yan gusto naton ko subong okay hindi sa kuno magkagto bali pagkaon lang kuno tani. Ganyo namon nga magwa kay pagkagto sa gabi. Oo, kasubong pa lang wala pa ni kani kasulod ang bagyo. Lakron na gano na ano nang dulom kabudlay karon ang rescuer damo ulit ang obligasyon. Gani nagplastar liwat ang mga bumbero, nagbutang sa mga kalat sa alagyan sa sulod sa gihapon sang Purok Makawiwili. Madalom ang tubig baha kay may sapa. Sa tabok sini, may
Talamnan pa nga nagaawas ang tubig sa dalan. Ginsugpon-sugpon ang kalat tubtub makalabot sa balay sang i-rescue nga pamilya nga may kabataan pa nga mga upod. Samtang nagaplastar, nakakadlaw ang tanan. Ang isa nila kakaingod balay, wala na makadipara nga ang boxer shorts ang iyang mister ang iya nahimo katabon sa ulo. Dugay-dugay na ginuwa na ang mga bumbero. May mga ginaabang ang mga kabataan kag senior citizen. Pag-abot sa dalan, ginpangbutangan sang warmer. Ang iniga bata nagakurog sa katugnaw. Ginpanghugasan sang habon ng ilang mga kamot matapos mag-ubog sa baha. Ano sa dalom tubig? Mga taga diyan na? Mapaw na namon. Pila ka mo kabilog ito nabilin? May bilin ba sa ninian? Mga pila ka mo tanan? Bali, apat. Apat ka mo kabilog? Pila ka kabataan? Dua. Kung ito sa gayin, dayron ang isa. Dalom-dalom na gid? Hindi na ka mo kagwa? Wala pa ka mo kinanaan? Wala eh. Kanin pa sa ngaga? Ano pa ang pinaunang hindi ka nakita? Suro sa kay SFO2 Rafi Nobleza, ang Deputy Fire Marshal sang BFP sa San Enrique, ang iban nga mga residente wala nagupod sa ila. Gin-prioritize na lang nila ang kabataan kag senior citizen. Medyo, dili-dili na part, medyo dalo. Pero sa nila to, doon nataasan sila gamay. Pero yeah, mas lang nga, hindi sila magpa-rescue. May ibang to nga Nabilin. May nabilin. Oo. May second floor pa Manila Balay. Pero pa kayo lang sila tayo, mga nobla. Pagkaon. May ang feeling lang kitang gikuha naman kayo yung iba niya, no? Hindi ka dyan? Ibigin sila yan. Naanad na siguro sa sitwasyon, sir, no? Pero ipabilin sa lugar ang mga kalat para kaso por kaso may magamit nga guide ang mga pumuluyo sa pagwa sa ilang nga lugar. Masami nga ginabaha ang ini nga barangay kay inasang udto, yara na sa 90 ka mga pamilya ang nag-evacuate bangud sang baha sa ilang nga barangay. Subong nga gabi, ginapaabot nga masulod sa PAR ang bagyo nga bibingka kag pagatago na ini nga Ferdy. Sa buwas, ginapaabot nga magagwa naman sa PAR si Ferdy. Pero magapaabot sa gihapon ang mga taga Negros Occidental sa maulanon nga panahon tub-tub sa weekend. Kagyari naman ang pampabalo namon nga good vibes sini nga weekend. Nagapangita ka sang rest house para sa staycation nyo o kung bonding sang barkada o kung pamilya. Ang ining rest house sarang maka-accommodate sang 10 to 13 ka tawo kag may kaugalingon nga swimming pool. Ani ang lagawan ta sa buwas sa tripping ni Roming at 9 a.m. Kag 11 anyos naman nga basketball phenom sa Silay City ang aton kilalahon. Babae siya pero wala nagaisol sa hampang nga gina-dominate sa mga lalaki. Saksihan nato ng iya istorya sa bida sang liga sa Sunday at 9 a.m. And of course, hindi kita makatakop nga, hindi kita makatamyaw sa aton nga mga viewers. Sini nga hapon o kung gabi, si Joey Guadalupe ang nag-greet sa aton tanan maayong hapon, Negrosanon from Pasay City. Kag si Ray naman, watching from London. Proud of you, Digicast Negros. Kag nag-greet man sa maayong hapon si Lindol Sunyo. Kag si Joey Guadalupe, maayong hapon, Negrosanon from Pasay City. Gika naman siya sa Pasay. Kag mayari pagid. Si Banjao James, maayong hapon, Digicast Negros. I'm watching with you. Okay, galataw sila sa aton. Kag araman si Denny sa Carbos. Naghahambal siya nga maayong hapon, Digicast Negros. Keep safe, everyone. Kag syempre, luyag naton i-remind ang tanan, maghalong kita sa mabunok nga, ilabi na sa mabunok nga ulan, tub-tub sa weekend, suno sa pag-asa. Kag amoyad to ang top 10 stories of the day, tub-tub sa Lunes. Ako si Barbara Mijares. Mayong gabi.